ganta sila nga maayo ilang nga pang lawason no so that they become healthier again and na-prolong ang ilang nga lives, unlike kung wala gid sila kaagi pa test, wala sila ka pa HIV screening, nga wala sila kabalo nga may HIV na sila, eventually no in time they will die of some of the opportunistic infections caused by AIDS. Yes. Ang ining sa inyong nga organisasyon, sir, especially ginatutukan nyo sa LGBT community, paano ga-respond? I mean, ano kadamo ang nagagap-gapatigayon sa sining screening? So, ini nga tuig, from January to the present day, so far, may sobra sa 4,000 nga mga tao ang amon nga na-screen. And of that, mga 120 ang mga tao nga nag-positive sa naamon nga na-screen man. So, before, no, when we started last year, medyo may hesitation from the general public na magpa-test. But now that there are more volunteers nga involved sa Bagani Community Center, and good word is being spread about the organization nga, ay, amuman lang nagali kahapos magpa-test, more and more people are getting screened and tested na wala na bala nahadlok nga magpa-test nga ay kapos man lang gali, and the government really provides ang bulig no in terms of medication, in terms of consultation. Grabe ang suportar sang Department of Health that way. Okay, sige. Sir Butch, thank you, no. So mabalik ko kay Doc. Doc? Okay. Doc? Hello? Okay. Sige, doon na dula si Doc. Sige, no? Okay. Sige, babuan doon na dula sa aton si Doc. Balik lang kita kay Sir Butch. Sir Butch, no, mabalik na lang kami sa imo. Doon na guro ang signal ni Doc Ruiz. Babuan, no? Ito na lang alang. But Sir Butch, no, based on sa mga informations wala sa mga datas, as of now, sa na-mention man to kayo na ni Doc. Okay, harap na si Doc. Sige. Sir Butch, sige, thank you, no? Doc, balik kasi mo, Doc, Doc? Yes, sir. Okay. Sige, Doc, no? Okay na. Sige, Doc, no? Doon na dula kita kaina. Sige, Doc. Okay. Doc, no? So, ang mga victims subong, Doc, or ang mga positives, especially sa HIV or AIDS, Doc, ano ni ang mga masaming nga mga range sa mga pang-idaron, Doc? Ang nagkaka-apektuhan gid is actually ages 25 to 34. Ang muna siyang pinaka-grabing age group affected. And the second age group is 15 to 24. Bata pa ba? Mga bata, So they're no? very, very young. And these are actually our young professionals. Wow. Okay, who actually are able to have, their own, independent life. And so, and that is the reason why we are really trying our best to keep in touch with this target population, because they are quite young, and then when they are tested and treated, they can still live a normal life. Very young, Momo Andrew. Grabe, Halin, no? imagine, no? 15-year-old, mayroon na positibo Yes. sa Ang pinakabata, HIV. Momo Andrew, no? So, Doc, ano ni siya? Babae, lalaki? Anong kalabanan? Miyembro sa LGBTQ or from the all, sa linya sa sa... tanang gender, no? Most of them are, ma'am. Yeah, sir, they're mostly males. Males. Unlike in other countries, wherein most of their patients are females. Pero diri sa aton sa Philippines, it's mostly males. Males nga, I mean, Doc, miyembro sa LGBT? Some of them, yes, Some. they're LGBT, but others are not. No. Okay. Well, I may say probably that most of them are males, and most are actually practicing
bisexually or homosexuals. Kay paghamba ni Doc kaina mo wonder nga Yes. 1,500 and then sang November 200. Can you be say Doc nga alarming man ni siya so with this number nga infected sa HIV. Actually, the AIDS pandemic has been, with us for so long already. Okay, and I think, and that's why we try our best to work on it because it's something that has not been resolved. Oo. It's been with us, but because we have other health issues, kumbaga naaranan siya sa backseat. No, and the numbers are actually an underestimation of the real picture of what we have in the community. So it's an underestimation. So for me, it's something that we have to work on. No? Kay mas madamo pag ita mabuligan. Bobohan. Okay, sige. So, Doc, no, thank you, Doc. But, as of now, Doc, paano gina-address man, no, especially diri sa aton sa city, kay because sa amo naming number, doon nalipatan na naton mamuang ng mga nagpositive sa amo naming mga sahis ng virus. Kay because doon na sa pawan sa COVID-19 na pandemic subong. But, Doc, anong except for this COVID-19 virus nga mas ginapukusan subong sa aton nga health sector, but on the part sa mga HIV positive, Doc? Actually, like in Pula, Pula is actually a group of organizations, civic organizations, medical societies, and there's like almost 20 organizations, although not all members are actively active. But we're happy that we have Bagani, actually, because it's an organization that really works primarily to address the problem of HIV/AIDS. We have our partners in the government, which is Corazon Locsin, the HAC. Okay, we have the city health, the provincial health offices. Okay, and as we mentioned, it has actually been in the backseat. But of course, we try to disseminate the information that the services are still ongoing. Probably the programs have been, slowed down, but the services are still there. So it's just a matter of us trying to get access to it. And we need to, to inform people, because every time we usually also see patients who are really unaware that there are certain services that is available. Remember that we are lucky that in these times we have free medicines. Okay? Before, ayawan ng mga pasyente, bakal sa ilang mga bulong. At subong libre na siya. So, once makainom ka na sa bulong, may aragin man challenges, but you get better. And you can live a normal life. So life doesn't stop with the diagnosis of HIV/AIDS. We'll discuss more on that, Doc, kung paano mahibaluan kung sa katao infected sa HIV, makita na ba sa itsura ya, or sa sugod hindi ka kahibalo, pero later on lala na siya gali, no? Diskusyonan ta da, Doc. Pero balikan ta si Sir Butch. Sir, sa inyo sa Bagani, especially subong nga December nga hiyara ka mo sa isa ka mall, nagapatigayon sang awareness, mga mas naka-convince kita sang madamo nga mga, especially focus sa LGBT community, nga magpa-test sa health maninyo sa Bagani? Somewhat nakabulig kita sang ato when we had the event dito sa SM, nakabulig man ta. But ang pinakadako gid nga bulig is through spreading of word, no? Like I mentioned earlier,
because nagadamo nagid ang volunteer base ang Bagani Center, mas nagadamo nagid ang nakahibalo, no. We advertise to all the social media platforms, no. We have Twitter, Instagram, and of course Facebook. Kundi inta gina-share sa aton nga mga upod ang mga serbisyo nga pwede ta maihatag sa aton nga mga kasimanwa. Meron man kami opisina sa 6th Street, kundiin dito namon ginahiwat ang screening, no, kung wala sila lugar nga pwede makadtuan. And we have also affiliated with different LGBT organizations and mga other LGBT societies nga nagahiwat testing. And recently, this year, we were tapped by the Provincial Health Office to be their HIV unit, wherein kung 29 LGUs ang bilog nga Negros Occidental ang amon nga bisitahan kag naghiwat sang HIV screening kauban sang ilang TB active case finding. Ano, Doc, nga man ang ining nahuya, or I mean ang ining nahuya ning mga tao nga magpa-test sa HIV, do amo gining kalabanan ang challenge sa inyo, Doc, nga paano sila nga mag-come out nga okay, mapa-test kami amo na, kalabanan sila nahuya amo na or nahadlok. Observation Hindi ko doctor, ha. Ay, sorry, sa observation niya, Sir Butch, no, kalabanan amo na. It's because of the stigma that goes along with it, no. I think it's also the fear of what ifs bala nga basi may HIV ko, the fear of the unknown. Amo ginang pamatsyagan kung nga hindi sila gusto magpa-screen. Kaya kung kabalo na sila nga may HIV sila, then how will they face their families, their friends, and the society in general? I think amo ginang fear nila. Kapin pa kung pigado, bala hindi sila kabalo kundi sila mangita kwarta, wala sila kabalo nga ang tanan nga mga bulong libre gid ni tanan halin sa aton gobyerno, no, like what Dr. Tiples mentioned earlier. Yes, no. And amo na, no, dira ko masulod sa kay Dr. Romela kay paano may baluan sang isa ka tawo, Doc, nga infected na siya gali, may ara na siya gali HIV, mabatyagan niya na anong mga symptoms niya sa lawas kay kun ang COVID ya, di ba, batyagan mo gatrangkaso ka or do may ara iban asymptomatic bumbuan do, pero Yes. iniya kun may HIV ka, Doc, paano mo mahibaluan, Dr. Romela? Actually, wala usually sang mga symptoms, no? Ang initial, or pwede nga may symptoms ka daw trangkaso, ang initial mo nga HIV infection. But ina siya, pwede mo lang na siya ma-ignore, no? Though, kumbaga, nang daw agni mo, daw gintrangkaso ka lang, so nadugla na siya. No? So, amo na ang initial HIV infection mo. Pero, it will come out usually 5 to 10 years later, or let's say 8 to 10 years later, no? Depende sa sa immune response mo. So wala kita nagahulat nga may symptoms ka. Kung may risgo ka of getting HIV, like for example, you have multiple partners and you are not protected when you have your sexual encounter, no? Gina-encourage gid naton ang mga tawo nga ina nga magpa-test, no? Ang kalabanan, gina-recommend natin every 3 to 6 months. No? So you don't need to wait for symptoms to set in. If you have risk factors, you don't have a single partner, you do not protect yourself with a condom, no? Then you are actually required, no, or recommended, I may say, to have the test done every 3 to 6 months. So amo na ang gina-encourage naton sa especially sa aton nga mga mga upod nga wala sila yasang permanente nga nga mga partners. So actually part na sa education kung paano mo nang siya ma-prevent, no, ang HIV, because it's something that can be prevented. Wala pa lang galing bakuna, no, nga available, but there are proven ways
to prevent HIV/AIDS. And isa na sa mga punto na ginahimo naton parte sa aton awareness campaign. Okay. Oo. Sige, Doc, no? We will be sending again sang link, Doc, para sa mga kauturan naton kung ano pagid ang dugang nyo ma-advise, paano sila ma-come out, abi nga din sila makadto sa kay Sir Butch, sa kay Dr. Ruiz, no? Balikan ka mo namon, Doc. Sige, dahil lang gid, no? Sige, si Bombo Anthony, no? Kay isulod naton subong si Bombo Yani Zil Minardo sa piyak nga linya, no? Kamusaw naton direkta mismo again sa syudad sang Sipalay. May mga pictures na nakasingit na ta, nakasulod, no? Ginaano ta lang niya yung signal, especially ang connection sa internet, buday-budlay katama to sa syudad sang Sipalay. But Bombo Lianizil Minardo is trying her best nga makasend kung hindi man maka-live kay kabudlay-budlay mag-connect through Viber para makita tatanang area, pero nakahingagaw nakasend mga photos, videos, pakita tani sa inyo ha sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Or nakasulod kita video, Bombo, na maka video ta hindi gid, no? Alang-alang voice lang gid. Sige, no, sa mga kauturan naton kag sa mga kabombo naton kay gusto gid namon kamo hatagan sang update, no? With the Philippine Coast Guard, of course. Subong upod dito ni Bombo Liani ang CDRRMO sang syudad sang Sipalay. So chikero naton, no, sa aton iya nga mga kauturan, and again ipakita ni naton sa inyo some of the pictures, no, nga kuha gid dito subong sa syudad sang Sipalay, live sa Sipalay City, Negros Occidental. Sining isagid sa devastated gid, no, bangod kay Bagyo Odette sa piyak nga linya. Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, please go ahead. Yes, Bomboan, nagkita diri subong sa Sipalay City, where isang mga personnel diri tanan na Bomboan nga nagabuluylog sama gid kabisi Bomboan. Sa subong nga diri ang sitwasyon, so nagakalain-lain diri nga mga ahensya ang yari diri subong, no, katapos ni mga rescue RMO sa Philippine Coast Guard, Philippine Army kag mga kapulisan kag iban pagid nga mga residente nga nagabuylog man diri o nagabulig diri sa ginapatigayon ang ulobrahon sa syudad sa Sipalay. Bomboan, subong kaupod naton si Sir Danilo Bogatai Bomboan. So mga kita sa nga latest update diri subong sa sitwasyon. Sir, kamusta diri subong ang sitwasyon sa Sipalay City? Mayong aga, no, sa atong tanan na binalisatag sa lamatis ng inyong programa. Ang aton nga update subong inilang aga kagapon ang aton nga confirmed dosi. Kag subong aga may na-retrieve naman kita tatlo ka patay. Sa subong nagsaka kita sa 15 kabilog nga aton nga confirmed dead. Ang aton nga missing person pa nagatabilin sa 15 man ka bilog sa last day ara kita sa 50. Batagid pa verify naton sa aton mga personnel sa ilang mga pamilya kag relative. So ang iba nakapuli na. So subong out of 50 na lang subong aton nga missing person diri sa syudad sa Sipalay. Pwerte, no? Bombo Zil, Yes. Kay Sir Bugtay. 15 klaron ko ha, 15 ang patay sa syudad sang Sipalay, 15 ang missing. Yes, correct ka Bomboan. So mayara 15 ka missing subong. Pila na gani ang nakit-answer? Ang ato nga na-recovered nga kag-confirmed dead, 15 man kabilog. So inato na nakita na naton kag na pamutang na naton sa aton nga morgue. Ang iba na pangbalsamar na kag na claim na sa ilaman nga mga pamilya. Yes, so sir, diri sir, kamusta man diri ang mga evacuation center sa Sipalay, sir? During sa onslaught sa Bagyo Odette, ang aton tanan nga total evacuee sa nagkalain-lain nga evacuation center dalagan sa sobra 3,000, no? So sa subong aton nga update sa nagkalain-lain na nga mga evacuation center, dalagan na lang sa 600 plus. So sa aton diri nga main sa game, mga 49 50 na lang aton evacuation nga dira. So sir, ano gid ni sir ang basic nga panginahanglanon gid sa evacuees ni sir? Actually naka-prepositioning sa prior sa onslaught sa Bagyo. Parte sa aton nga mga food packs, ang amon lang gid subong gina-problema di ang aton nga tubig, no? Kay bis ka nakita hindi sa amon option subong problema gid namon tubig, no?
So dato yung kapunita kami sa water source lang maka-provide ang tubig kag supply man naton sa aton nga mga evacuation center. Kaya biskan ng mga barangay pamilya nga naapektuhan, mayara man sila nga mga bubon kung di man nila sa bumagamit tungod sa nga bagyo nga nagsulod man sa mga bubon nila. So ang pinagi naton ka problema din sa mga potable water nga kinahanglan naton di kag sa mga tao man nga apektado sa bagyo adet. Yes, sir, diri sa may syudad sa San Sipalay, diin gid nga barangay ang may pinakadamong apektado. Actually, with regards sa diri sa Sipalay, no, kumparte sa aton nga casualty, ang pinakadamo tanga na sila ang Kabadyangan nga may 4, ang Mambaruto nga Mambaruto ta may 3, ang Hilmontilia ta may 4, kag ang aton Marikalom 4, no? May isa kita sa kartahe na mo ng aton nga total nga 15. So sa aton nga missing nga person, ang pinakadamo isang Kabadyangan nga may 10 ka missing person, kag may 5 sa Hilmontilia. So sir, pwede mo sa amon malaragway kung ano ini ang sitwasyon dira sa Kabadyangan o kung ano ang itsura sa isang barangay? Actually, yung ining barangay Kabadyangan, isa naton sa Aplan Barangay, nga ara naga-repeat sa mayor naton nga suba mo ning Sipalay River, kaga may angot mo na nga suba ining sitio Kalatong. So ining tanan ang ining mga nakalapatay nga na ini sila tanan ari sa kilid sa mga suba mo nagatungtong. But with regard sa pag-info kang pagatag sa ila sa warning, no? Prior nga magsulod ang bagyo na nag-meeting na ta sa ilang mga BDRRM to conduct sa mga preemptive evacuation para na hindi tama lang labi na sa mga residente nga sa mga riverbank, no? So ang iniistigali nga sitio ni ato mabilito sa na bukid na nga bahin sa barangay Kabadyangan. Yes, sa subong sir, kamusta ang mga ginahatag ng assistant sa aton mga katuturan? Actually, ang aton nga CSWD, ari man di sila gawpod sa ato, no? Dapat ni nag-deploy ang ilang nga team para managtag na sa nga partial nga mga food packs para sa mga affected nga mga families. Kaga pasalamat man ta sa ibang nga mga ahinsya, no? Nga nagpagbulig man din sa aton sa syudad San Sipalay. Amo man ang aton pang ibang ginaulat naton nga para magsibisigin aton nga supply kaga tagtang assistant sa ila. Yes sir, no? Ano sir ka komplikado ang sitwasyon diri subong sa Sipalay? Actually subong ang isa lang man namon nga ginatanaw nga daw medyo mabulubudlay. Kay may mga certain barangays mga ongoing nga aton nga road clearing. Kaya nga aton nga delivery kagano sa mga food packs hindi kita sumugod sa mga debris nga ara sa tunga sandala, no? Labi na gid ang mga electrical post ang Luseco kag ang mga kuryente. So that's why subong na maximize kami sa aton nga effort o sa aton nga mga allied personnel sa pag-conduct sa mga road clearing operation para makasunod ng dayan ng aton nga mga personnel para sa pangatag sa mga food packs sa mga affected barangay. Yes, sa Bamboan, may additional question ikaw. I-clarify ko kay Sir Junilo, no? Pila gani ka mga kabarangayan, mayara ang Sipalay City? Actually, Sipalay City, may 17 ka barangay. Kaga lima sa may poblasyon. Ang aton nga coastal barangay 8, no? But wala di tayo sa sila na affected sa mga coastal barangay tungod nga naka-preemptive evacuation na ni ang iba naton nga mga residente kada mula ning dako na piktuhan nato dining sa mga Aplan barangay nga are naga-star ang ila nga mga pamilya sa igat sa nga aton nga suba. Pero ini tanan sir ginbaha gid kamo daya bilog gid ya nga Sipalay naapektuhan gid ya ni Odette? Luwat ma'am? Ay ini tanan nga mga kabarangayan nga ginpanghambal mo affected gid ni tanan ni Bagyo Odette. I mean ginbaha gid ni may nagkalaguba gid ni may mga puno sang kahoy nga nagkalatumba ang tanan yung nga kabarangayan sa Sipalay. Actually ang halos naman naton gid nga mga barangay nga mga affected ang along the national highway. Okay. Ang aton nga poblasyon ining may mga establishment di nga na-damage man. Kag ang halos gid naton nga anong ari gid sa national highway tungod sa mga nagkalatumba nga mga kahoy kagari sa highway naton gid na nagatupa. Kag yung mga electrical post nga Luseco. Okay. Sir, di ba why gid kamo kuryente dira subong? Sa subong nga blackout gid ang bilog nga Sipalay amo nga kami mismo diri sa aton operation center. Nga mo nga dinano man problema man ang aton nga generator set. Priority man naton ang sa aton nga mga health facilities kagano siya na so may provide man din si
Captain na librerya sa nga PCG para nga magahatag man sa nga isa ka genset to augment diri sa aton nga option. So, san o ayhan, sir, masiga ang pagtansyar nyo? Actually, kung itanawon ta kagano sa iya naman ay ka no sa ikaw de. Oo. Basta nga atong estimate kung itanawon ta ang extent ng damage sa ilang facility sa power ano nila siguro basi malabutan pa bala binulan, ma'am. Oh, grabe, no? Sir, pero ano ni gani, samtang ka-interview kita, madamo sa mga kauturan ta nagapamangkot, no? Subong sitwasyon nyo, di ba, why nagidya baha, no? Wala na gid. Away na gid actually Oo. kasi naman sa taga-subside ng tubig, ang aton lang amo ni ang mga rurok pala nga nagatipon man sa tunga sanggalan, amo ni nga nabudlayan man ang aton nga road clearing operation team sa pag-clear sa aton nga highway tungod nga mga dagko nga puno ang nagplatumba gid sa tunga sa aton nga dananon. Sir, kamusta kuno ang mina si Palay? Actually, ang mina, ang ilang open pit, wala man nag-overflow ang tubig. Kaya wala man sa may nalitan dito nga ano, sa may mine site mismo sa Maricalo Mining. Okay. Sir, aside from ang pinaka-importante sa inyo, subong tubig, no, pagkaon, ano pa gid ang gusto mo ipahibalo? Ano ang pinaka-immediate nyo ang kinanglanon dira sa syudad sang Sipalay? Actually, kung mayara pa gid ang aton nga mga utod nga may mga kabubuton nga na biskan sa aton ng tali nga mga extra o kung mga gamit nila nga wala na nagamit nga kung pwede nila hatag, ma-donate ay kadamo man sa mga affected families nga nila balay was out gid tanan totally damage kag sa mga tinatudi sa amon nga gapangayo bulig ang ilaman nga mga ilislan kag kinanlano nila sa ilang kaugalingon. Oo. Sir, sa mga naglalabay nga kalamidad, bagyo, ano madumduman mo ang pinakaulihin nyo nga na-experience nga amo sining natabo, bala pareho kay Odette? Actually, ang last namon siguro nga experience nga baha nga mo na dito sa siyudad ng Sipalay, mga way back, mga 2001, 2002, or 2003, dira na siya nga daw. Wow. Amo ni ang experience nga sa Subongya. Oo. Siyempre, bagong generasyon, first time nila nga naka-experience Oo. ang ini nga cross-country kami mismo. Meaning, do ka mga 2 decades ago pa to gali? Lapit 20 Yes, ma'am. anyos? Grabe, Yes, ma'am. no? So, anyway, sir, mag-ara dira si Bombolyani, no, from time to time, ngayo lang kita dira sang update, padayon lang gid kamo sa paghalong dira. Sir Junelo, salamat gid. Salamat na lang kagamayong aga sa aton tanan. Salamat, gid. Sige. Yes, sa Bamboan. Bombozil. Kaya sa Bamboan, so antabayanan sila nato ng dugang pag-update sa information at rin sa Sipalay. Location yung gid subong this time Bombolsil diin ka subong. Yes, sa Bamboan, so sikanong sa CDRRMO. CDRRMO. Sa Bamboan. Oo. Kahit kung di na ang mga rescue, pag-iban mga otoridad ang kaupot natin. Grabe, no? Te imagine bala as to sa pag-energize dira basi mabulanan pa kuno Bombolsil. Grabe gid ang damage ni Odette, damo gid nagkalapok lid nga mga poste. Yes, sa correct na Bamboan, no? Sa pagpatulong niya, ito naman yung pinahambal ng Bamboan. Totally, sama sunadat lang si Malay kung sa Bamboan. Grabe ang mga puno, yan, kalakabay, kalatumbal, kalalita, kamatila yung mga poste, no? Kung hindi ka katupa sa balay, kag amo na mga balay, no? Nakakuhaan na sa Nautod na si Bombolyani. Why na? Okay. So, understandable. Sa mga kauturan naton, kung nga na utod subong si Bombo Liani Zil Minardo, tungod, butay-budlay ito yung signal, no? Actually, kapangita, lang gid sila yasang spot nga para makasignal mo na, no, amo ni subong ang sitwasyon dito iya sa Sipalay. Mga kauturan taho may mga nagapamangkot subong, no. Ang ato niya nga mga kauturan amo na, especially taga syudad sang Sipalay, no, kung ano nang ila sini nga sitwasyon kag sang ila man iya nga pamilya didto, no. Tungod ini iya mga kabyanan sa kay Bagyo Odette. Hambal gani kay na ni especially mga utod naton sa luwasang pungsod, mga utod ta abroad, hambal kay na ni Sir Ferdinand Galila. Manya Bomboan, may ancestral house kami dira sa Sipalay City, no? Tikabay pa safe lang gid tuya gihapon, no? Mga utod naton dira, no? Bombozil. Yes, sa Bamboan, sa subong ng nagapatigayon man isang pag-istorya ng diriya sa bahin sang Filipino Coast Guard kag sa CDRMO kung ano pa ang mga maayong buhato na Bamboan kag padayon diri ang monitoring sa mga personnel sa Sipalay City sa
management of the dead sa mga missing kag may mga data including nga bambuan sa na-recover na mga na-retrieve na nagkalamitan ng bambuan. Oo, so, perte, no? Ang ila sa coastal na evacuate, pero ang sa upland, amo pagid ni siya ang kahit di siya upland sila, supposedly, doon naglo kumpiyansa sila, pero tinapektuhan gyapon ni Bagyo Odette. Yes, correct, bambuan. Kung sa coastal, si amo ni Guro ang epekto, no? Sa tubig. Pero kung sa parte naman, sa upland, bambuan, so hangin, gid ka nagkalatumbang nga puno, no? Ang nagtumbak sinisa ilang mga panimalay bambuan. Kagkay baluman kita nga ang Sipalay City, Negros Occidental, kadamo da sa mga kauturan naton, mga tourist spot kag tourist destination. Puti balas, no, mapaligo sa mga beach resorts. Amo gid ang syudad sang Sipalay, known for that gid ja, Bombozil. Yes, ang maganda bambuan, no? Kaya tayo makita din natin niya ang syudad sang Sipalay, ang nila gid nga tourism spot, isa baybay gid bambuan, pero ang kalabanan gid kung nabatian naton ining kabadyangan is barangay na ligaling nga medyo nabukid na bambuan. Oo, hambal gani ni Ma'am Dian Rose ay gana, hambal niya wala gid kami subong. Buligan nyo man kami ay kay wasak gid ang amon balay diri sa Mina Sipalay. Taga Mina Sipalay, Bombozil. Yes, ang maganda bambuan, no? Turan ta dira amo ning patawagan man sa gina ni Sir Abog Taing nga kung may sila bambuan, no? May mga nagamit na dira nga mga sobrang na mga kagamitan para sa mga bayo o kung mga shorts pajama dira bambuan, pwede gid nila ang ma-donate sa bambuan. Busy si Sir Ludovico Librelia, Bombozil. Yes, sa bambuan sa may ginakatuan pa si Sir Librilla so may ito sa mga sa bambuan katuan naton si Sir Librilla. Oo. Upod ni Bombol yan ni Zilminardo ang aktibo gid, no? Kita ya nagasaludar kita sa Philippine Coast Guard. Coast Guard Bacolod, Negros Occidental. Grabe sila hands-on subong bala, no? Tutok gid sila sining kay Bagyo Odette. Actually, hindi lamang diri sa Negros, nationwide ni, especially sa mga naapektuhan ni Bagyo Odette. Ang Siargao Island gani, no? Ang Siargao nga grabe ni siya kasikat, sus devastated man to, no? Parte, hindi mo gidya insakto gidya ang forecast yang kusog gid niya sa Odette. Mula na sang last time ginapasalamatan man naton diri sa Bacolod jati although damo man sang mga nagkalahaplay nga mga puno sang kahoy, mga balay nga nagkalaguba, but not so much ang epekto ni Bagyo Odette kumparar, no, ang apekto ni Odette kumparar sa Southern Negros, no? Imagine, Bambuan? Yes. Yes, kaupon naton as subong si Captain Ludovico Librilla. So bambuan ikahatag ko ang telepono kay Sir Librilla bambuan. Oo. Sir, maayong aga, upod mo si Bomboan kag Bombo Andrew. Good morning, Bomboan, Bombo Andrew. Oo. Sir, kamusta? Pag abot nyo dira sa Sipalay City, ano gid ang imo nga obserbasyon kag paano ang pwede ma-extend nga bulig sang Philippine Coast Guard? Bomboan na Sir, medyo hinay. Hinay ang sulod, sir. Hello? Sige. Steady lang, sir, sa imo nga kay do medyo bulubudlay ang inyong signal. Again, sir, please go ahead, sir. So, Bomboan na amo na yung pag-abot natin dito sa Sipalay City. Makita natin na damo ng mga panimalay ang nagpapahit. So, kita sa Philippine Coast Guard, nag-coordinate kita dahil sa CDRI mo dito sa Sipalay. Kay nagakinahanglan sila sa DENSEC para at least maka-charge sila sa mga cellphone nila. Sir, no? Ang kuryente, dira, amo ginang concern nila, Sir Librilla, Captain Librilla, sir? Ang kuryente kita problema sa Sipalay. Oo. And then, naglabay man ka mo, sir, sa iban pagidya nga mga lugar, like Kawayan, Ilog, nalabyan nyo man, sir? Kami sa Ilog at sa Kapoy. So, natin ang Ilog sa Mina para at least ma-check natin ang ating mga lantaw man ang sitwasyon sa mga evacuation sa lugar.
Oo. Sir, mapadulong man ka mo after si Palay, makadto ta sa hikaw mo sa hinubaan? Ang daw naman bumuan kung may time kami karon madurugso kami siguro sa ngayon ba. Oo. So, so initially subong sir nakit-an tagid no, although nagpatigayon man kita sang aerial survey, pero subong niya nagkadto gid kita dira sa area. So nakit-an tagid kung ano ka devastated ang lugar. Na nagkatugita diri para at least man natin ang sitwasyon diri, and this time makadoon man natin ang atong mga personnel na sila nakadsagubuan mga laptop sa rescue stand diri sa mga local government units. Oo. Sir, ano imo mensahe sir sa mga pumuluyo or sa ilang nga mga himata nga naga-monitor sa aton subong nga gusto gid makakuha sang pinaka-latest update? Anong imo mahambal sa ila sir? So, sa mga affected family diri sa Southern Negros, hindi na kami makabala pa kaya ang ating mga local government units, mga government agencies na gabugin ginatipan gid sila kung anong mga pinangganan diri sa buwan. Oo. Okay, sige sir, mangayo lang kami sa update sa imo ha from time to time, Captain Loludvico Librilla. Sir, thank you so much. Yes, kung paano. Okay. Momozil, full of fluctuate ng inyong nga signal ho. Sige, go ahead. Ano ato ang sitwasyon sang si Palay Bambuan. So, gapadayon sa gihapon ni ang pagbuyog personal sa mga otoridad buwan nga para ma-retrieve pa ni ang daga para kagakasumbungan sa mga evacuees na matagaan sini sa ilang panginahalaran. As of this time, may 15 pagid nga missing nga taga-syudad sang si Palay. Yes, amo gid Bambuan. So, would like kita sa sitwasyon sa sang si Palay. Oo. Good, may ari dere reaction. Good morning, Bomboan. Sa sitio Saugan, Ilog, uhaw na gid ang mga tawo kay wala di tubig. Gamiton, wash out man sila kay sa bubong sila nagsaka. Iban sa lunok kay wala sila na rescue. Ano lang si Sir Librelia, si Captain Librelia, si ni Bombozil? Yes, amo gida sa ilog. So, dito sa ilog Bambuan ginapadulungan man nato sila sa mga rescue team. So amo na Bambuan nga pamangkoton nga may pipila sa mga kauturan naton ang wala ni rescue siguro Bambuan. Amo pa ni ang iban man nga mga locations balang ipasabolo kon hindi pagid nalabot man pang mga kasubuman sa mga Filipino Coast Guard kay sang iban pagid nga nagbuilog kana rescue Bambuan. Takwani sa ugan ilog. Ahay, tubig itong kinanglanon kay iban saka na lang sa bubong kag sa lunok wala na rescue kaluoy man. Yes, sa Bambuan biskana sa diin kita magkadto subong diri sa parte nga south ang pangilang halanon gid sila una amo ni ang tubig kag kalanon gid Bambuan. Sige. Pero again Bombozil ha, tilha waya ulan okay ang tiyempo subong. Yes, ako rin Bambuan. So, maayo gid ang tiyempo. Subong gani Bambuan, dari ang baybay. May balang sang si Palay. So, tinaw, nabalik na. Makita natin niya sang nagigigya pag dari. So, lain-lain gid. Subong niya Bambuan na daw maayo na ini ang sitwasyon niya sa baybay. Amo na ni galing ang palibot is kagamo gid tan-aw na Bambuan. No? Kaya kalabanan gid Bambuan tanan-tanan ng mga puno o kung madamo gid ini ang nagkalatumba ang nagkalahapay man mismo. Okay, sige. Bombozil, halong kamudera together with the Philippine Coast Guard. Salamat gid sa imong pagsulod, pag-report sa amon diri, no? Padayon naton i-update ang mga kauturan ta. Basta may signal ka lang dira, padayon ka namon nga tawgan. Salamat gid Bomboliani Zil Minardo. Yeah, sa Bambuan lang kita diri subong sa Sipalay City, ini si Bomboliani Zil Minardo para sa pambansang ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Live sa Sipalay City, Negros Occidental, kung isa sa mga apektado gid no ni Bagyo Odette, no. Subong katilha na pero ang aftermath bala. Imagine Sipalay City alone 15 ang patay, 15 ang missing.
Ang balta na kanikina, may mga iban pagidni nga mga reported sa iban nga mga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Well, sikon ang 28 nga ni nadugangan pagidni. Pero pangabuyuan tanga wala lang kaluluoy ni no. Ang ginpadala sa ato ni Ma'am Melba Andrada, ma'am, no, sa sitio Saugan Ilog, uhaw na gid ang mga tawo kay wala gid tubig gamiton. Wash out kay sa bubong sila nagsaka iban sa lunok kay wala na rescue. Ay, doge na gadugo ang tagipusoon tabagbasa sa ngamo sinino kaluluoy katama. Anyway, sige lang ma-update kita sa inyo, no? Ginapasa to ni dayon sa Philippine Coast Guard kay sa iban pang ahensya nato ni isang gobyerno nga mabuligan gid as much as possible ining mga kauturan naton nga mga taga-dira no sa southern portion sang Negros Occidental. Maka-update man kita sa hinubaan kay damo gid nga pamangkot sa hinubaan, no? Tingwaan gid na sang Philippine Coast Guard kang sang Bombo team, no? Sige, ma-pause kita for a while pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pagid nga mga topiko aton iya nga diskusyonan. Dalang kita, standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano amangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan
sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,
ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa Balik na pagkabula. sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, sa ato niya mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo no, sa subong iya nga agad ri sa ato niya pagpangalagad. Subong Bo Andrew, why nakita man nabili niya. Yes. Po, salamat kid sa ato niya nga mga bisita. And sa mga kauturan naton, stay tuned. We'll keep you posted sa sitwasyon dito iya sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, si Palay City, kag sa mga kaiping nga mga Yes. banwa kag syudad. Kaya ra dito si Bomboliani Zil Minardo, no? Basta may signal lang tama, update kita sa iya. Kung hindi taman iya kita makakontak kay Bomboliani Zil nga maka-video, at least mapakita ta sa inyo ang picture sa Facebook. So sa Facebook, sa YouTube, no, makita nyo dira. Samtang nga nag-report si Bombo Liani Zil Minardo, direkta iya sa Southern Negros o po dito ang Philippine Coast Guard. So, Bombo Andrew, ay nakita man nabili niya tiyempo. Yes, Bombo, salamat sa atong mga bisita, no? Especially Yes. sa kay Doc Melvin Sanicas live sa Zurich, Switzerland. Preparation man to nila, Bombo, sa Omicron variant. Yes. Also sa ato ning sa Bagani with Sir Butch and Doc Caromilat Ruiz, no? Yes, salamat gid, no? Sa World HIV AIDS Day, Bomboan. Earlier naka-update kita with Bombo International Yes. Correspondent Romili Sugon, direkta sa United Kingdom. So, why na kami kita nabili niya tiyempo. Standby na kamuha sa pagpangalagad sa gitara sa Bombo. May kaupod ninyo, si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kaga ko naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. #1! Basta Radio Bombo!